Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian pa kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Board of Directors sa Nuseco ginpakakasang NEA sa pwesto bangod sang sobra-sobra nga paggasto sa masobra 65 million pesos anay managers na dalahig man. Resibo sa traffic violator ginaligar ginritoke sa cashier sa City Treasurer's Office. Amay patay anak pilason sa may naglupok sa ilagi na uling sa Kabangkalan City. Region 6 ginpaidalom sa Blue Alert may angot sa El Nino phenomenon. Kag sa Good Vibes, kumpanya nga nagapaninlo sa balay para sa imo. Inaktaran sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, City Legal Office magahulat sang sabat ni Bitaw Head Patrick Lacson sa duwa ka mga na-issue nga notice to explain. Nagsabit na sang patag si Bitaw Head Patrick Lacson sa gin-issue nga notice to explain sang City Legal Office angot sa pagkakasang logo sticker sa Mabcab unit nga nakuha ang litrato nga nagapark sa gwa sang Iapuluyan. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. hulato nila ang isa sa masunod nga sabat ni Lacson sa ikaduwa nga notice to explain angot naman sa gin-issue nga memo nga naghatag sang kota sa mga traffic enforcers nga manakop sang hindi magnubo 5 ka mga traffic violators kada adlaw. Iniantes pa sang patigayunon nga evaluation nga mangin basihan sa igasubmit nga rekomendasyon kay Mayor Albi Benitez. Gindugang ni Ting nga yara sa alkalde ang desisyon sa pagkakaso kon pagpabilin kay Lacson sa posisyon sa piyak sang sunod-sunod nga insidente. Dismayado si Mayor Albi sa sunod-sunod nga issuance sang notice to explain batok kay Lacson. Amidado naman si Lacson sa iya nahimo. Iya nagin siling nga mayara sang miscommunication sa paggamit niya sang Mabcab unit nga iya ginausar sa pagmonitor sang traffic personnel. Sa ginalify ukon na withdraw na nga memo sang alkalde, ginpatagman ni Lacson nga iya lang ginaanggid ang paghatag sang kota sa mga traffic personnel sa sistema sa iban nga pungsod sa abroad para mapabaskog kuntani ang kampanya batok sa illegal parking kag iban pa nga traffic guidelines. Basta kung terminos ka, depende na sa discussion sa mayor. With or without cause, pwede ka mapasaylo yun. For siya O yan. pwede ka palinon, pwede ka ano. O sa case ni former board member, Lacson gingaan siya ng due process. O ano? At i-evaluate man ni mayor. Sa number 9, Bacolod City Mayor Albi Benitez magahulat sa rekomendasyon sang DNR angot sa pagkuha sang water supply sa Matabang River. Hindi luyag ni Mayor Albi Benitez nga matabo sa syudad ang malala nga pagbaha sa Dubai. Nagapati siya nga ang paglala sang kalamidad ang epekto sa climate change. Amo nga antes pasuguran sa City Engineer's Office ang construction sa ginaplano nga intake water pump filtration system sa Matabang River. Ang alkalde maghulat anay sang abiso kag rekomendasyon gikan sa Department of Natural Resources Office. Luyag tagaan sang konsiderasyon sa alkalde ang mga epekto sa infrastructure project sa palibot ilabi na sa suba nga ginagamit sa mga residente sa Bacolod kag Talisay City. Ang proyekto ang idalauman sa syudad nga makahatag sa dugang nga 20 million liters a day nga supply sang tubig agud mapun-an ang kakulangan sa basiwa prime water sa mga konsumidor sang syudad. Sa number 8, naglabot na sa napulo ka mga voter applicants ang na-disapprove sa Comelec Bacolod. Inisuno kay Comelec Bacolod Elections Officer Katrina Trino Canya nga nagpatag nga ini sila ang nakitaan nga nakarehistro man sa iban nga mga syudad kag banwa. Padayon pa sa karon ng Election Registration Board hearing sa Bacolod, bangod ginahulat pa ang verification gikan sa Manila sa mga nag-apply para sa voters registration sa March 11 to 16. Sa tiyon nga mag-abot ini, amo pang pagpatod sa mga magadugang botante sa Bacolod. Sa ERB hearing, ginapatuman ang pag-approve sa mga nag-apply para sa voters registration ang pagkakasang deactivated voters. Kasubong man ang pagkakasa mga nagtaliwan kag ang mga nag-transfer suno kay Attorney Trino Canya. Ang Bacolod mayara sa masobra 24,000 ka mga botante nga iga-delist bangod wala makaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Sang nagdigad nga pinili ay mayara sang 340,098 ka registered voters ang Bacolod.
May ara sila nga existing records sa ibang nga lugar. Kaya bali kung during registration, may weekly kapadala kita sang aton nga backup na siya sa mga applicants naton for the week. Napadala naton sa Manila and then gina-verify na dito nila from the national list get of voters naton kung bala may hit sila sa ibang nga lugar or wala. So kung may hit sila, gabalik diri sa aton, either inatagaan natin sila chance na mag-correct sa ilang type of application during the ERB or may ara nga wala nagabot, so that is why nga gina-disapprove sa aton nga ERB. So mean kasi yung Bacolod wala pa ka-finish sa ERP hearing? Wala pa. Tungkol na ginahulat pa kitang verification results sa isa ka week naton nga wala pa na padala sa aton. Sa number 7, amay patay iya anak pilason matapos may maglupok sa ilang ginauling sa Kabangkalan City. Patay ang amay nga si Remy Libuon, 58 anyos, samtang pilason naman ang iya anak nga si Arnel, 34 anyos, matapos may nagluntad nga pagsigabong samtang nagapanguling sila sa Purok Lumboy, Barangay Uringaw sa Kabangkalan City Lunes ang gabi. Base sa investigasyon sa Kabangkalan City Police Station, samtang nagakuha ang mga biktima sang ila ginuling, hinalit na lamang nga may naglupok nga wala pa mahibaluan nga bagay. Bangod diri nakaangkon si Remy sang pila sa lawas, pag nakaangkon naman si Arnel sang pila sa nawala nga porsyon sang iya nga ulo. Giliw niya gindala ang mga biktima sa Lorenzo Psycho District Hospital, kaginsaylo ang mga ini sa isa ka ospital sa Bacolod apang napatay si Remy. Sa karon, parayon pang investigasyon sa Kabangkalan PNP ang sa nagluntad nga insidente. Sa number 6, ginaduso nga command center project, underground cabling system kag reclamation project ang nagapabilin nga pending sa gihapon sa PPP Center. Ang ginaduso nga masobra 2 billion pesos nga command center project ang makuntaning ginalauman sang syudad nga makapabaskog pa sang seguridad batok sa mga kriminalidad. Ang proyektong nalakip sa 3 ka mga public-private partnership project na nagapabilin pending sa PPP Center sa Manila. Kabahin diring underground cabling system project kag ang reclamation project sa Barangay Banago. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang evaluation sa mga project proposal kabahin sa kamangdanan sang delay, rason nga ini ang nagapabilin pending sa gihapon. Ginalauman ni Ting nga antes pa matapos ang 2024, masugura na ang command center nga isa sa mga priority projects sang syudad. Subong pending na sa ila eh. Hindi man siya Kag sabong, kapasok. nag-ano man sila, kay may nag-obra man sila group chat para sa amo ni nag-assign na sila tao kung sino ang contact person na pag-follow up kami. Matigayan na yung within the year. Any mga proposals. Ang high data, mas lapit to yung matapos siya kaya almost complete itong negotiations mo. Ang completeness ng documents na lang to ang ang kay kung matapos nila then by i-approve na lang sa gunian kag ipa-Swiss challenge. Sa number 5, nagapadayon sa karon ng consultation ni Anay Hinubaan Mayor Ernesto Estrao sa 6th District. Sunod sa kay Estrao nga pamuno sa PDP sa 6th District, may pila ka mga taga-Hinubaan nga nagaistorya sa iya kag luyag siya nga magpapili bilang board member. Pero sunod sa iya, wala ini ginaugyunan sa pila ka mga grupo nga iya na istorya sa iban nga banwa ang syudad sakop sa 6th District. Sunod sa iya, luyag nila nga magpapili siya bilang congressman bangod sarang ang amo nga posisyon makadalasang bulig sa lugar. Wala pa man sang final sa karon, kag mahibaluan ang tanan antes ang filing sang certificates of candidacy sunod sa kay Estrao. Incumbent Congresswoman karon sang 6th District si Mercedes Alvarez. Ginsiling ni Attorney Jesus Hinlo kahapon ang Provincial Council President sa PDP nga parayon ang consultation sang ilang partido para mapatod kung kinahanglan ang pag-field nila sang kandidato gikan sa partido. Ginsiling ni Estrao nga wala sila sang iga-field kontra sa kay Mayor Daphne Liquias sang Hinubaan nga himata man sang iya nga asawa. Sa iban nga banwa ang syudad sakop sang distrito, premature pa para makasiling nga may iga-field sila nga kandidato. Hindi man ni pwedeng ang aton lang ko galingon ang pasugtan naton kaya hindi man ta makapadaog sa aton lang ko galingon. We have to consult. So amo na nga galagaw kita sa kada banwa kag syudad. Ti kon paghambalan ang resources ti wala man kita siguro sang ipabugal kay pigado kita nga tao. Pero manggaranon lang kita sa batasan, kag manggaranon lang kita sa mga amigo kag amiga, sa mga kabukiran, kay naghalin kita sa liblib nga lugar sang Kanduni.
Sa number 4, ginpaidalom na sa Blue Alert status ang RDRMC kasubong man gin-activate ang Selected Response Cluster may kangtanan sa El Nino sa Western Visayas. May 24 na ka mga LGU sa rehiyon ang napaidalom sa state of calamity. Sa memorandum ang ginpirmahan ni Raul Fernandez, chairperson sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council, kasubong man Office of the Civil Defense Regional Director, sumugod las 8 sini nga aga, Abril 23, magasugod ang Blue Alert status sa pagpabasog ukon pagpahayten sang monitoring kag coordination sa numan nga hitabo sa bilog nga tion nga may yara sang El Nino. Wala labot sa enhanced monitoring and coordination suno kay Fernandez, ang pagpaidalom sa Blue Alert isa ka prerequisite para sa OCD agud magamit ang Quick Response Fund sa response operation angot sa El Nino. Ang probinsya sang Antique ang nagdeklara na sang state of calamity suno sa iya nga nagkakasayuran nga ang 18 ka mga banwa sini yara sa state of calamity. May duha ka LGU sa Iloilo Province, isa sa Negros Occidental, duha sa Guimaras kag mismo ang Iloilo City ang yara man sa state of calamity. Bilang assistance sa mga line agencies nga nagabulig sa mga apektado sa El Nino, maggamit ang Quick Response Fund suno kay Fernandez. Nagdangat naman sa 770 million pesos ang kalitan sa agrikultura sa rehiyon as of April 16. Pinakadako ang Iloilo Province, 519 million pesos. Nagasunod ang Antique, 130 million pesos. Negros Occidental, 78 million pesos. Aklan, 30 million pesos. Kag Capiz, 12 million pesos. Suno kay Fernandez, ang kantidad ng verified na sang Department of Agriculture. Damlag pa, nag-report ang Negros Occidental sang 184.7 million pesos nga kalitan kag mahimo nga hindi pa ini verified suno kay Fernandez. Yan ang importante doon that now we can now utilize the quick response fund. How much is that, sir? Maliit lang siya, Barbs, no? Kasi ang kasi niyan is kami lang yung sa logistics, no? Kasi may kanya-kanyang may kanya-kanyang naman yung bawat agency. Meron naman silang may pinapamunuan silang mga cluster. So OCD being the lead sa logistics cluster. So sa mga transportation needs, sa mga delivery of goods, sa amin yon. Kami yung kami yung magpo-provide ng assistance sa DSWD, sa Bureau of Fire in terms of ng fuel and then yung mga yung mga mobility assets natin. Sa number 3, resibo nga gin-issue sa isa ka traffic violator ginaligar nga gin-tamper sang cashier sang City Treasurer's Office sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nakalabot sa igtalupangod sang pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office ang reklamo sa isa ka janitor nga naisyuhan sang citation ticket sang madakpan wala sang helmet kag wala driver's license. O galing sa nagbayad na siya sang 2,300 pesos nga penalidad para sa traffic violation, natukiba niya gintamper na ang na-issue nga resibo nga gin-issue sa iya. Sa resibo nga gin-issue sang katapos ang City Treasurer's Office nga na-assign sa Bitaw Office sa Dalan Lacson, makita nga gindugang ang number 1 sa 300 pesos nga resibo agud mangin santo sa 1,300 pesos nga nabayad sang violator. Pero napatod sang City Treasurer's Office nga 300 pesos lang ang nagsulod nga collection fee sang syudad sa baylo sang 1,300 pesos nga multa para sa hindi pagsukso sang helmet kag wala sang driver's license. Ginpahayag ni City Treasurer Arlene Memoria nga ilan na ginpatawag ang na-assign nga kahera sa Bitaw nga isa ka regular employee. Inikadungan sang pag-issue sang memo agud makuha ang iya bahin sa reklamo. Actually, kung alleged sa tampering, ina-investigata. And then, kahapon daw may nakita mo ko na ang resibo, wala sir. So, may ginimo naman tang mga measures, nagpadala na ta memo to explain kung ano ini siyang natabo. Wala anay giningadlan ng kahera, samtang nagapadayo ng pagpangusisa sang Treasurer's Office sa ginaaligar kaso sang tampering. Ginapausisa karon sang Bitaw ang pila pa ka mga issued receipts halin sa satellite office sang City Treasurer's Office. Gain klaro sang pamunuan sang Bitaw nga ang issuance sang citation ticket amo lamang ang responsibilidad sang on-duty nga traffic personnel kag wala sila nag-i-issue sang resibo o kung nagabaton sang bayad halin sa madakpan nga traffic violators. Sa number 2,
Visayas Grid ang liwat naging paidalom sa yellow alert. 20 ka mga power plants wala nagaproduce ang supply sang kuryente. Humalin alauna sang hapon kaina tubtob las 8 sang gabi. Napaidalom sa yellow alert ang Visayas Grid. Buot silingon, kulang ang reserve nga supply sang kuryente sa Visayas. Yara lang sa 2,742 megawatt ang available capacity pero ang peak demand yara naman sa 2,571 megawatts. 20 ka mga power plants ang wala na sang may ginaproduce nga kuryente samtang may 9 naman ang naga-operate nga may derated capacities o kung hindi normal ang ginaproduce nga power supply. 604.4 megawatts ang wala nagalabot sa grid. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Board of Directors sang Nuseco ginapakakasa karon sang NEA ini matapos ang natukiban nga sobra-sobra nga paggasto sa masobra sa 65 million pesos. Pati anay General Manager sa kooperatiba nadalahig man. Base sa audit nga ginhimo sang National Electrification Administration Audit Department sa Negros Occidental Electric Cooperative o Nuseco, humbalin sang August 1, 2019 tubtob April 30, 2023, nakitaan ang pila ka mga hindi amo nga paggasto sang pondo sang kooperatiba. Base sa statement nga gin-release sang NEA na sa adiri nga una, bungod sobra ini sang ginatugutan sang NEA. Ikaduha, wala ini sang NEA approval. Kag ikatatlo, bisan makapila na ka beses nga gitawag ang atensyon sa Nuseco bangod sang audit findings kag wala sa nagakaigo nga board resolution. Giningadlaan sang NEA ang 12 tanan ka mga board of directors sa Nuseco. Isa diri sa ila napatay na. Nadalahig man sa sini nga audit findings ang anay manager sang kooperatiba nga sanday Jonas Diskaya kag engineer Ray Bustamante. Sunod sa report, naglabot sa masobra 65 million pesos ang gin-grant sang board sa ilang mga kaugalingon para sa nagkalain-lain nga mga allowances kag benefits. Masobra sa 20 million pesos naman sa kay General Manager o kung sa kay anay General Manager Diskaya. Kag masobra sa 2 ka milyon ka pesos naman sa kay Engineer Bustamante. Gani ang desisyon ang NEA Board sang Abril 18, 2024 nga ipakakas sa pwesto ang katapos ang board. Disqualification nga liwat ma-reinstate kag ma-employ o kung makakandidato bilang director kag pagdula sang ilang mga benepisyo. Based on the foregoing, the NEA Board of Administrators unanimously approved the NEA ADCOM's recommended penalty of removal on them and are likewise disqualified for reinstatement or re-employment in any electric cooperative to run as candidate for a board of director position in any cooperative, and their monetary benefits are hereby forfeited. Kag sa good vibes, wala ka na bala sang tiyempo nga makapaninlo sang imo balay, nakahibalo bala ka mo nga mayara sa nga kumpanya nga pwede makatinlo para sa imo. Pwede ang bilog mo nga balay o kung parte lang sang imo nga puluyan. Paano? Ayaring report ni Romeo Subaldo. Sa kasakuon mo, wala ka na sang oras kag energy nga magpanilo sang balay. Pero samtang nagakadugayan, nagamalasakit na ang tagbalay bangod sang nagasupot kaya po kag higko. Base kinahanglan mo na sa bulig. Ang bulig sang timbang. Ang timbang ang isa ka kumpanya nga amo ang nagapanilo sang balay o kun opisina para sa imo. Isa ka grupo sa mga cleaning experts nga mahawas ang imo gamit kag manilo. Halin sa pagpanrapo sa mga dingding, pagkakasang yapo ka na trap sa imo nga mga bintana, pagtinlo sa mga yapo ka nagatinir sa imo nga katre, pagkakasa mga higko nga nagatapik sa imo kisame, pagpanrapo sa mga glass wall, masarangan nila. Ang pensar mo anay nga tinlo, may ikatinlo pagid gali. Ini ang ginatawag nila nga deep cleaning. So when you say deep cleaning, all nooks and crannies kinalaman, ginalabot. So hindi lang siya kay kung gina-vacuum ta, amala na, and silhig. May ginagamit kami ang machines nga makakuha gid not only yabok but also the dust mites. So kung mag-deep clean kita,
tanan, bali ceiling, walls, windows, especially ang window frame kag ang screen ta amo gina-clean namon. Hindi lang ina, kuluyag mo pagid nga ipahawas isa-isa ang tanan mo nga mga gamit kag ipatrapuhan, pwede. I-plastar sang eksakto ang mga pagkabutang mo nga naganilapta bisan diin lang, pwede man nila himuon para sa imo. Baliswaon ang imo katri para sigurado nga makakas ang ginahalinan sa ubo kag sipon, pwede man. Ang sofa o kun mattress ang pwede nila labhan, habunan kag i-vacuum, makibot ka sa kolor sang tubig nga gikan sa imo nga sofa. Amo na sinigali ang yabok nga nagasupot sa ginapungkuan kag ginahigdaan nyo. Ibulad ini sa init kag steam para tindo na liwat. Do good as brand new. Abita clean na siya. But kung i-deep clean ta, maka-remove na siya sa mga hindi ta makita nga dust mites, which can cause allergens to our, risky siya sa health. Number one. Although while abita kung ang ginasipon ta or ang ginaubota or ginatrangkaso ta, worst is just because sa yabok or sa weather. But ano na siya gali sa mga Resulta na. yes, allergens na siya, dust mites, number one, risky sa health. Suwak ini sa mga bag-ulan nakatapos patukod sa balay galuyag ipatiloan anay, anta sila mag-move in. Sa mga malawig-lawig nga wala maka-general cleaning o kung sa mga luyag ma-maintain lang ang ilang property, masami ang ginapabayaan nga mga higko nagaresulta man sa pagkaguba sang imo balay. Kung gusto mo, parte lang nga sang imo balay ang imo patiluan, pwede. Kwarto, sala, o kung banyo lang, pwede man. We charge per room or per area sang house. So meaning kung ano lang yung imo need, ano lang ginayang why did kami ga-oblige nga the whole house. That's why nga ga-ocular kami, ga-send kami quotation. From the quotation, you can choose lang kung ano lang ang mga areas because ang quotation is per area man. Okay. So, pwede ka kapili lang yung isang imo. Gusto, let's say for example, may budget ka lang. Tiyan mo lang na yung budget ng aton nga isunod. Pwede ta iamat-amaton, why man problema. Pero pilaayhan. Depende ini sa kalaparusang area nga ipatiluan kag kung ano nga mga services ang luyag mo i-avail. I-assess anay nila ang area nga ipatiluan mo. Ipangitaon lang ang Timbang Professional Cleaning Services sa ilang social media pages kag mag-book para sa assessment o kung mag-avail sa ilang services. Pagkatapos ng ilang serbisyo, makapahuway ka sang eksakto. Nick, kung sa muna, meron kita isang cleaners sa classroom. So, kung pwede ka naka-hire isang cleaners para sa imong balay. Nami kay kon pars na binagaobra kaming pagbalik mo ya limpyo kag hipid ng balay mo. Relax ka na lang, Dison. Kagamoy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.